Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Infringement.
Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 4, 2022. Makita kita live sa mga official Facebook o na Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Ginpasibangdan nga aswang nagaantos sang depresyon. 71 ka personnel sang BCPO gin-deploy sa USLS. Sa mga nagapanguna nga balita national, DA planong mas pabaskugon ang agrikultura sa Pilipinas paagi sa biotechnology. Preliminary investigation sa kaso ni poblasyon girl gintarana sa Pebrero 7 kag 14. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 6:14. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 6:19 kagkaroon sa detalya sa nga mga nagapangunang nga balita lokal. Gin-confirmar sang pamilya ni Janeline Valencia, 58 anyos, nga nagaantos ini sang depresyon kag hindi aswang. Nga mo naman ang ginaligar sa mga tao sa sitio Campo Miner, Barangay Gargato sa Banwas sa Hinigaran. Suno kay Neleza Valencia Pavila, pakaisa sang biktima, nagaisahanon na lamang sa ilapuloyan sa Barangay Aranda si Valencia. Matapos napatay ang yabana sa tumbulan sa Nobyembre tinalikdan nga tuig, samtang ang bata sini ang yara sa Manila. Dugang pa Pebrero 2 ang nadesisyonan nga kuhaon si Valencia kag tuyo kun tanay nga paesteron sa balay sa iya utod sa Purok 2 Barangay Gargato. Matapos na notisyahan sa pamilya nga wala na sa insakto sini nga panimuot si Valencia. Parehab pa ni Pabila, base man sa istorya sang utod di Valencia, nagtulog ini kag wala na talupangdan nga nagwa sa ilabalay si Valencia kag nagalakat tubtub nga nakalambot sa sitio Campo Minera. Dugang pa base man sa aligasyon ni Valencia, nagtalang ini kag pag-abot sa lugar, nagsaka sa puno kag naglumpat sa atop sang pamilya embarke mga alas 12 sang tungang gabi. Sa kaangot nga balita, ginpahayag naman ni Kagawad Ernesto Tugado nga nagahilibio na ang mag-iloy ni Michael Embarque bangod sa kahadlok nga may galapak-lapak sa ila ato prason nga ginaligar, gintiro ni Embarque si Janeline Valencia sa nga baslay. Dugang pa naglumpat sa atop sa nga likod sang puloy-an si Valencia, rason nga nadakpan sang pumuluyo. Gin kasubo naman sang pagkaisa ni Valencia nga si Neleza Valencia Pavila, bangod na abtan nila nga gingapos gamit ang kalat kag ginhigot sa liog, kamot kag tiil ang biktima. Gin pahayag naman ni Pavila nga nanugid si Valencia nga ginhabuyan pa ini sa mga tagbalay sang asin, ahos kag ginaligar nga ginlabo sa makaduwa ka beses sa iya likod nga mo naman sa karon ang tunaan kun nga ginbulong ini or ginabulong sa hospital. Gintingwa naman nga ma-interview sa Aksyon Radio ang pamilya Embarque apang nagpabaligbad nga maghatag sang pahayag. Samtang ginahulat naman sa kapulisan kung magapasaka sang kasong pamilya Valencia matapos kinaligar gingapos si Janeline Valencia nga gipasimangdan nga aswang nga matapos nakitaan sa babaw atop sa pamilya Embarque sa Barangay Gargato sa Banwas ng Hinigaran. Suno kay Hinigaran Chief of Police Captain Ryan Villasario, mahimo magapangatubang sang physical injuries ang pamilya Embarque sa ginhimo nga paggapos kay Valencia gamit ang kalat kay ginhigot sa iya nga liog kamot kag tiil. Dugong pa ila pa ginaimbestigahan ang aligasyon nga gintiro pa ni Michael Embarque sa baslay si Valencia kag naswertehan ako na debuan na lamang nga wala ini naigo. O si saon man sang kapulisan ang aligasyon ni Valencia nga ginbuno ini sang gindakop sang mga residente. Sa iban nga balita lokal, matapos na subong nga adlaw ang 14 ka adlaw nga gradual lockdown sa Purok Rizal, Barangay Kalubang sa Banwas ng Ilog. Suno kay punong Barangay Minerva Gerzan, umpisa Enero 20 nga pag-monitor,
wala sa mga residente ang nagbatsyag sang sintomas kag nagpositibo sa COVID-19. Nagpasalamat man ini sa kooperasyon sang pumuluyo sa sulod sang 14 ka adlaw nga wala sila nagwa sila tag sa ka mga puloy-an kag nagsunod sa ginapatuman nga layi. Nagpasalamat man si Gersan sa lokal nga pangunuhan sang Banwa, subong man ang mga pribado nga individual nga nagpalabot sang ilabulig agud nga masustener ang makaon sa mga naapektuhan nga pamilya sa Purok Rizal sa sulod sang 14 ka adlaw. Samtang nagkabalik na sa Canada ang OFW nga nagpositibo sa nasambit nga lugar. Sa iban pa nga balita, lokal 71 ka mga pulis ang gin-deploy sa Bacolod City Police Office sa BCPO sa University of St. Lasal, Bacolod agod mapasiguro ang seguridad samtang ginapatigayon ang 2022 bar examination. Suno kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, may mga police personnel nga nagabantay sa gwa kag sulod sang universidad. 11 ay nagabantay sa bisinidad sang eskwelahan, 19 ang standby security, 49 naman ang nagapatuman sang area security. Sandig sa ordinansa nga ginpasar sang sangguniang panlungsod sang Bacolod, temporaryo nga sirado ang CN Montelibano Avenue humalin las 2 sang kagahon tubtoba las 7 sang gabi. Ginsiradaan man halin las 2 sang kagahon tubtob las 8 sang aga ang one lane sang Lasal Avenue agud maghatag ligwa sa pagsulod sa mga examinees. Naka-standby man sa gwa sang eskwelahan ang Bureau of Fire Protection Bacolod kag mga emergency responders. Sa katapusan nga balita lokal, target sang Department of Social Services and Development o DSSD sa syudad sa Bacolod nga matapos na ang ila ginahimo nga distribusyon sang bulig pinansyal sa mga Bacolodnon nga nahalitan sang Bagyo Odette. Suno kay DSSD Head Pasita Tero, ginatinguan sang italtapan nga matapos ang ilang trabaho sa palaabuton nga Webes sa masunod nga semana. Dugang pa ni Tero, partially kag slightly damaged na lamang nga mga benepisyaryo ang ilahalatagan sa payout nga may kantidad nga 5,000 kag 4,000 pesos. Sa bunga adlaw, naglabot sa 2,000 ka mga benepisyaryo ang nahatagan sa bulig pinansyal sa duha ka separado nga mga lugar sa bahin sang Barangay Takuling sa syudad sang Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:25. Santon Plus Gold, isa ka food soup. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga passing para mag-traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:32, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national. Plano sa Department of Agriculture nga mag-usar sang biotechnology agud nga pabaskugon ang crop sector sa Pilipinas. Kag maganyat ang mas madamo nga pamatanon nga ipadayon ang agriculture-related careers. Suno kay DA Secretary William Dar, ang biotechnology amo ang pundasyon sa nga 1DA approach agud masiguro ang agricultural productivity, sustainability, economic growth kag nutritional security. Dugang panidar nga mangin sentro sang liderato sang agriculture biotechnology sa ASEAN region ang biosafety approval sang golden rice para sa commercial propagation. Sa katapusan ng balita national, gintalana sa Pebrero 7 kag 14 ang preliminary investigation sa reklamo bato kay Gwyneth Ann Chua nga nagpopular online sa tawag nga poblasyon girl bangod sa paglapas sa quarantine protocols sa nag-abot inigikan sa US. Suno kay Department of Justice Office of the Prosecutor General Spokesperson Assistant State Prosecutor Honey Rose Delgado, ang Office of the Prosecutor sa Makati ang nagtalana sa preliminary investigation nga mag-aumpisa das ang aga sang Pebrero 7 kag sa 14. Ang preliminary investigation ginbase man sa reklamo nga ginpasaka sang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG sa tung Pebrero 1. Magluwas kay Chua, may 8 pa ka mga respondents sa reklamo nga ginadagipan sang iya ginikanan, kaupod kag staff sang hotel nga kung sa diin siya kuntani ang magpaidalom sa quarantine. Ang siyam ka mga respondents ginakusahan nga naglapas sa Republic Act No. 11332 ukon ang mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Sa balita, nasa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:34. Kaga inyugin pamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes sa Pebrero 4 tuig 2022. Sa liwatan nyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita ag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.